Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag karon sana naman kami mabatian sa radio station nga 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong adlaw. Sa La Carlota City, lapsag na sa puwan patay sa sulod sa katubuhan. Declogging kag dredging operation, ginpatuman sa 33 ka mga flood-prone areas sa Bacolod. Pulis nga taga Tanhay City, nasa puwan nga patay sa Ilaga Barracks sa Cebu. Malapit tunga sa milyon ka pesos ka balor sa baboy kag pork products, ginpalabagan nga makasulod sa probinsya. Kag sa good vibes, pinaagi sa TikTok, pamilya nga naka-istar sa plastic, nabuligan. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Alkalde sang Banwasang Valladolid ang naghinyo sang bulig ni Mayor Albi Benitez para sa mga nahalitan sang Bagyo Paeng. Ang mga humayan kag talamnan sa Banwasang Valladolid ang pilalang sa mga nahalitan sa pagbaha tugas ng Bagyo Paeng. Suno kay Mayor Enrique Miravalles, naglabot sa masobra 9 million pesos ang kahalitan nga natugas ang bagyo sa mga talamnan, kasapatan kag propiedad sa Banwa. Ang munisipyo ang nanghatag na sang masobra 1,300 ka-relief packs halin sa DSWD kag kay Senator Bongo para sa mga pamilya nga apektado sa Bagyo Paeng. Kaina nagpadulong man si Miravalles sa opisina ni Bacolod City Mayor Albi Benitez agud maghinyo sang duga nga bulig. Nagapating alkalde nga may kapasidad si Benitez nga magabulig ilabi nga malapit ini sa presidente kag bilang chairperson sa Regional Development Council. Sana, kung anong mga mabulig sa nasyonal, siyempre kung siya malapit sa presidente, kasi bulig man siya kung anong mga kayuhan nga matag diri sa Negros, maka-ambit mo kita sa Valladolid. Sa number 9, ginaabi-abi ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang pagpaidalom sa Western Visayas nga nagalakip na sa probinsya sa state of calamity. Sunod sa gobernador, nagakasuyiran nga paagi sa pondo nga sarang ma-access bangod sang amo deklarasyon mabuligan ang mga pumuluyo. Sunod naman kay Bacolod Mayor Albi Benitez, paagi sa state of calamity declaration, mas mapapaskog ang pagresponde sa mga LGU sa kalamidad. Sa karon, sunod kay Provincial Social Welfare and Development Officer Merdy Garcia, padayon pa nila ang ginapatod ang report nga nasubmit man sa ilang talatapan angot sa mga apektado, ilakip na ang mga nagubaan sang balay. Tubtob nga ma-validate nila mga report, hindi pa man mapatod ang kantidad sang assistance nga mahatag. Mahimo buwas na magabuhat sang terminal report ang PSWDO suno kay Garcia. Bungod nga tubtob mayara pa sang nabilin sa mga evacuation center, magapadayon ng ilang updating sang report. Suno kay Lacson, wait and see ana ang probinsya. Bangod ang role sini among pag-augment. Una nga naghatag sang assistance ang LGU nga apektado nga ginasunda naman sang national government paagi sa DSWD. 111 ang ginreport nga destroyed houses kag 989 naman ang partially damaged sa November 2. 12 noon nga report sang PSWD. 257.8 million pesos naman ang kahalitan sa pananom kag kasapatan sa November 2 nga report. So it's either the reaction of DSWD sa national and of course yung local. No? Mauna ni sila because the province will always, its role will be to augment. So, but Gov, you welcome this? Yeah, because as I said, no, it can always be used for a positive way. You know? It gives you access to funds that, if properly used, mabuligan gid ang mga constituents. Per guidelines sa amon DSWD, we have the guidelines sang criteria nga who will avail sa partially and totally. But however, nakuan lang kami nga we have to base on the reports. Like for example, if the LGU has reported 200 affected families from the start nga nagbakbak si Paeng, we will have, and yet ang report is more than 200. So we have to validate.
Sa number 8, napulo ka mga dugang nga poso personnel ang gintalana sa Patro bangod sang insidente sa mga kinawatay kasubungan pagtuhaw sa illegal settlers. Mga nagkaladula nga lapida kag reklamo angot sa mga illegal settlers sa sulod sa Bacolod Public Cemetery ang nakalabot sa igtalopangod ni Mayor Albi Benitez makaligad ang tigkalalag. Gani, kaina iya ginmando sa Public Order and Safety Office o kon ang poso ang hugot nga pagbantay sa Patro. May napulo na karon ka mga poso guard ang gindugang sa Patro. Ginapangitaan naman sa paagi sang syudad ang pagpangita sang ilistaran para sa 4 ka mga pamilya nga natanana pahalinon sa sulod sang Patro. Amon gin address ang aton nga manpower complement sa poso. Hindi ko magsala, may pulo na das lang ginassign. Sa number 7, kabukiran sa Northern Negros ang kinahanglan pangtamnan sa mga puno agod mapahagan-hagan ang pagbaha. Ini ang gintalakay sa Provincial Environment and Natural Office sa mga tiglawasang local government unit nga yara sa Imbang kag Malugaw Watershed kaupo man pa ang mga ahensya sa gobyerno. Kung mapuno sang tubig gikan sa kabukiran ng Imbang kag Malugaw River, nagabaha ang area sang Talisay, Silay, Ibi Magalona kag Cadiz. Suno kay Penro Joan Nathaniel Hirangaya, ginakinahanglan na nga tamnan sa mga puno sang kahoy ang mga watershed kag ini ang ila priority sa karon bilang sabat sa nagakatabo nga baha kung magbubo ang ulan. Luyag ni 3rd District Congressman Kiko Benitez nga coordinated ang ginihimo nga tikang sa mga LGU gani ginpatigayon ng pagsinapol. Dako kuno nga bulig kung matamnan sa mga puno ang mga watershed para malikawan ng soil erosion nga among rason nga dasig nga mapuno sang tubig ang waterways gani nagabaha. So inang Imbang Malugo is isa sa mga sub-watershed sa ato Northern Negros Natural Park. So kung kung baskog ang ulan nga area, ang sigurado ginang mabaha is Talisay, Silay, Ibi, Magalona, at Cadiz City. So sa kaano man ni Congressman Benitez is lamon isa ka priority nga ang amon nga mga initiatives ng mga departments should be coordinated. Sa number 6, lapsag na sapwan patay sa katubuhan sa La Carlota City. Isa ka lapsag nga wala na sang kabuhi ang nasapwan kahapon sa katubuhan sa barangay Nagasi sa La Carlota. Sa investigasyon sa PNP, naglabay lang sa katubuhan ang duha ka mangunguma kag sang may mapanimahuan ilagin tapas ang tubo kag dito nakita ang isa ka plastic. Pagbukas ng plastic, ila nakita ang ulo sang bata nga babayi nga nakakasna ang pusod kag yara na sa state of decomposition. Ginahibalo pa karon sa PNP kung sino ang iloy sang bata o kung ang nagbilin sini sa katubuhan. Sa number 5, sa Sipalay City, lalaki nga nagabantay sang bus gintiro patay. Patay 30 anyos nga si Indobinador Texon matapos iniginluthang kahapon sa barangay Manlo, Kahok sa syudad sang Sipalay. Suno sa PNP, ang biktimang nagatindog lang sa waiting shed kag nagahulat sang bus padulong kuntani sa kanduni sang siya ginpalapitan sang isa ka lalaki. Gilayon na lang siya gintiro sa makapila ka beses nga nagresulta sa iya sinig kamatayon. Ginahibalo pa karon sang PNP kung anong motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 4, pulis nga taga-Tanhay sa Negros Oriental ang nasapwan nga patay sa ilang nga barracks. Ginausisa karon sang PNP ang kamatayon sa isa ka pulis nga na-assign sa Regional Mobile Force Battalion sa Cebu nga Cebu. Ang pulis amo si Patrolman Edgardo Silva Jr. nga taga Tanhay City, Negros Oriental. Nasapwan patay si Silva sa sulod sang barracks nga yara ang iya service firearm malapit sa iya dughan. Wala gina-rule out karon sa PNP ang posibilidad nga may foul play o kung suicide ang rason sa iya kamatayon. Suno sa PNP, nagapatigayan sa dry fire o kung nagapractice tiro nga wala sang bala ang pulis sang amo nga tion. Paday ng investigasyon sang PNP. Sa number 3,
Duha ka adlaw nga magapanagtag sang cash assistance sa Department of Social Welfare and Development sa may 3,000 ka mga pamilya nga apektado sang armed conflict sa syudad sang Himamaylan. May 3,166 ka mga pamilya ang magabaton sang cash assistance gikan sa DSWD sa karon nga schedule. Nagsugod na kaina sang agang pagpanagtag sang tig 3,000 pesos sa kada pamilya nga apektado sang armed conflict sa Barangay Carabalan sunod kay Mayor Raymond Tongson. Sa schedule sang CSWDO Himamaylan, November 3 to 4 ang nakaschedule nga pagpanagtag sang cash assistance sa apektado nga pumuluyo sa nagkalain-lain nga mga sityo kag purok sa Barangay Carabalan kag November 4 naman sa Barangay Kabadyangan. Sunod kay Tongson, damlag pa nasugda na ang pag-release ng cash assistance ng DSWD. Oktubre 13, sang ginbisita man sa mga opisyales ng DSWD ang mga pumuluyo nga nagtener sa evacuation center sa masobra isa ka semana matapos magbiya sa ilang nga puluyan tugas ang sunod-sunod nga enkwentro sa tunga sang militar kag rebeldeng NPA. Sa number 2, masobra sa 448,000 pesos ang balor sang pork products nga nadakop sang African Swine Fever Task Force sa bulan sang Oktubre. Ini ang gikan sa operation kag hugot nga pagbantay sa mga puerto sa Bacolod kag iban pa nga puerto sa mga banwa kag syudad sang Negros Occidental. Sa Bacolod sila airport kag sa iban pagid nga entry points bisan pa sa baligyaan sa probinsya. Nagdangat sa 448,125 pesos ang balor sang amo nga pork products. Sa puerto sang Bacolod lamang 233,016 ang balor sang pork products nga nadakop. Suno kay OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana, masobra sa 381,000 pesos diri ang gin-ship back kag masobra naman sa 66,000 pesos ang gin-confiscate kag ginsunog. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, paday na maidid nga pagbantay sa mga puerto sang Joint Task Force sang probinsya kag syudad sang Bacolod sa tinutuyo nga mapangapinan ang 6 billion pesos swine industry gikan sa ASF. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Massive declogging kag dredging operation ginapatuman sa 33 ka mga flood-prone area sa Bacolod makaligad sang epekto ni Bagyo Paeng. Yari ang report. Halin sa 22 ka mga identified flood-prone areas na dugangan sang 11 pa ka mga lugar nga apektado sang pagbaha tugas sang Bagyo Paeng sa Bacolod. Gani sa pagsinapol ni Mayor Albi Benitez upod sa katapos ang task force baha, iya ginmandong mas masupog pa nga declogging kag dredging operation agod mapahagan-hagan ang epekto sang baha sa syudad. Dredging sang suba, declogging sang bilog tang 300 kilometers of drainage. And mga additional drainage works sa may mga iban kuno nga mga areas nga kinahanglan butangan sa drainage. Now, kundi ko magsala nang ma-coordinate sila sa DPWH para ma-align ang ilang mga programa para hindi mag-duplicate o magdoble ang atong mga ginahimo. Sunod sa alkalde, ginsugura naman sa Bacolod Housing Authority ang pag-award sang duta sa relocation site para sa mga informal settlers nga nagapuyo sa mga flood-prone areas. Tuyo sang Benitez administration nga maamat-amata na ang pagsaylo sa mga informal settlers sa mga igatukod nga temporary shelters agod matigayon man nga masuguran ang ginadihon nga housing project ng syudad upod sa Department of Human Settlements and Urban Development. Plano, mahimo kita sa isa ka temporary shelter para sa mga immediate nga evacuation, sa mga immediate nga mga calamities nga kinahanglan silo anay sila. So may ara kita nga daw temporary shelter para sa ila. And then after that, katagan ta na sang direksyon ang atong Bacolod Housing Authority nga mapatindog na sa mga balay nga hindi na maghulat sa pasaylohon. We have identified several mga ISF nga kinahanglan i-silo. Kayuhon na sila para matagan sila sang relocation site. May 10,000 ka mga housing units para sa mga informal settlers, ilabi nang para sa mga nagapuyo sa mga danger zones ang ginadihon sang syudad agud nga masugura na ang amat-amat nga pagbalin sa ila antes matapos ang tuig. Sa Good Vibes,
Paagi sa TikTok, pamilya nga nagaistar sa sulod sang plastik nga hayub-hayub na hatagan sang ayuda. May report si Romeo Subaldo. Sa sini nga plastik nga ginigot sa puno sang santol, nagaistar ang pamilya Aleb sa Purok Paraiso sa Barangay Mansilingan sa Bacolod. Ang plastik ginhatag sang kaingod para lang hindi sila mabasa kung mag-ulan. Duha sila sang yamisis kag duha nila ka mga kabataan ang nagaistar diri. Sagwa sang ilabalay nagakaon ng yamisis kag mga anak. Tricycle driver ang padre de pamilya nga si Josal de Aleb. Naga-drive siya sang gipasahay nga salakyan sadto o galing pag-pandemic naguntat siya. Pag-abot sang COVID-19, nag-stop naman kay gindip limitahan ang pasahero. Imbis nga 22 ang dalon mo, himuon na lang siyam. Nag-stop po kay tiyang arkila, steady ang imo income, jutay, nag-stop po, nag-transfer ko sa motor. Nagbiyahe siya sa tricycle. Lunes tub-tub Domingo ang iya nga biyahe. Tag 12 oras ang iya pagbiyahe sa kada adlaw. Gani ang ginapatukod niya nga hayub-hayub, hindi matapos-tapos. Ang haligi nga kawayan, gabuk na. Ang sin, ginpanglupad sang hangin. Wala pa man ini mahuman, ginagyan sa bagyo nga udet, gani guba na naman. Ang sulod, gintubuan na sa mga balagon. Ang ref, hinatag lang ini, pero wala na nagaandar. Gustuhon man ni Josaldi nga tapuso ng iya balay, wala na siya sang igasto kag, wala siya sang panahon para obrahon pa, ilabi na nga may ginagatas pa siya. Ginagatas ko pa nga daano kay pag-abot 4 months siya, way nagatas. Tingin suportahan gatas, hindi mo mapabayan-bayan ng bata at unahon mo ang obrahon mong balay, hindi ka kaobra kay kuway ka inugbakal gatas, mapipyada ka bata na yan, budlay na yan pagutuman. Hindi pa basta-basta ang alagyan pasulod sa ilang lugar. Lunang, katubuhan kag danaw ang agyan para malapot ang ilang lugar. Ini ang alagyan pakadto diri sa may sitio Paraiso, Barangay Mansilingan. Ang ngalan niya lang Paraiso, pero ang alagyan hindi magwanta. Hindi na makasulod ang salakyan. Kaya may mga katubuhan, lunang kag sapa nga agyan mo pakadto diri. Kani sa makita ni Brian Guevara ang video sa TikTok, ginpapangita niya sa kilala niya ang pamilya. Si Brian, anay OFW sa Saudi Arabia kag subong nagatiyanggi-tiyanggi sa Mansilingan. Kada may makita siya nga nagakinahanglan sa bulig, ginapangitaan niya sa pagi para mabuligan. Nakita ko sa TikTok. Pagkita ko sa comment, Purok Paraiso. So, sunod sa pinsan ko, Ilonggo Paraiso. Si Claire, muna siyang gabulig sa akon kung diin lang ang mga buliligan siya nagkontak ko. Ambag ko verify abe kadto kag ikwa picture documentation kag ipabala ang pamilya nga ang picture ngayon para mapangitaan sila bulig kay ang ginapang advokasya ko ng mga hilit-hilit na hindi matutunan na muna ang ginapang katuan ko mo. Sa kagabi, nagpanawagan siya sang bulig sa iya nga post sa Facebook para sa pamilya Aleb. Kag kagabi man mismo, may nagpadala sang kwarta para ibakal sa grocery kag cash para sa pamilya ni Josaldi. May nag-message ako ng suporta ginayalin si Una sa akon nga private nga gapa anonymous lang. Yan padala so nagpadala sa 2.5 ang balik ko cash or same pattern nga 1,000 grocery then cash. Tambalya mas mayo may grocery. Tigin kumprahan ko sila worth 1,000 mga goods, gatas, kag bugas. Kag gintagaan ko ang 1.5 nga cash ginatag ko sa ila kay para may panggiyo-giyo sila. Oh. Gani dako ang pagpasalamat ni Josaldi. Pero ang mas kinahanglan kung tani sang iya pamilya, ang balay nga mapasilungan kay hindi mapaktan kung tubtub o masarangan sang sini nga plastik nga proteksyonan ang iya asawa kag kabataan. Barbs, grabe no, ang pagbulig subong digital na kay pagi magani sa TikTok na kabulig si Sir Brian. Pero ang kabubuton dapat ara gid. Ang mga gulong mahambal tanik no, isa sa mga advantages nga mahatag sang social media, mas napalapit, naging bridge siya bala kung paano mapadangat ang ginakinahanglan na bulig. Kagabaya si Manong kag ang iya pamilya makaangko na sang kaugalingon nga balay sa uli. Kagamayad to mga napulo ka mga balita sa isa sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.